Exodo, Kapitulo 26. Ang tolda nga tilipunan sang Ginoo. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, maghimo ka sing tolda nga tilipunan nga may napulo ka panid nga tela nga nahimo sa mapino kag nagakunot-kunot nga lino kag sang asol, granate kag mapula nga dilana. Bordahan mo sing maayo ini nga tela sing larawan sa mga kerubin. Ang tagsa ka tela may kalabaon nga 14 ka yarda kag may 2 ka yarda ang kasangkaron. Ang tanan nga tela pareho sing takos. Tambihon mo ang 5 sa ila, kag amo man ang 5. Himuan mo sing sulusing-sing nga asol nga tela sa kilid sang nagwa nga bahin sang kurtina sa tagsa ka tinambi-tambi. Butangan mo man sing 50 ka mga sulusing-sing ang nahauna nga tela sang nahauna nga tinambi-tambi, kag 50 man kasulusing-sing nga nagakita ay sa katapusan nga kurtina sang ikaduha ka tinambi-tambi. Himuan mo sing 50 ka kawit nga bulawan nga nagatabid sang 2 ka tinambi-tambi, agud mahimo ang isa ka tolda nga tilipunan. Maghimo ka sing 11 ka panid nga tela nga nahimo sa bulbul sang kanding nga mangin-atop sang tolda nga tilipunan. Ang kada isa may 15 ka yarda ang kalabaon kag 2 ka yarda ang kasangkaron. Ang tanan pareho sing takos. Tambihon mo ang 5 ka panid nga tela agud mangin isa, kag ang nabilin nga anom imo man tambi-tambihon. Piluon mo ang ikan-um nga tela sa atubangan sang tolda. Butangan mo sing 50 ka sulusing-sing ang kilid sang katapusan sang nahauna nga tambi-tambi, kag 50 man ka sulusing-sing sa kilid sang ikaduha nga tambi-tambi. Maghimo ka sing 50 ka kawit nga saway kag iangot sa mga sulusing-sing sang 2 ka tambi-tambi, agud nga mahimo ang isa ka tolda nga puloy-an. Ang katunga sang tela nga nagakabit sa ibabaw sang tolda, paluyloyon sa likod sang tolda. Ang sobrang nga tunga sa yarda sa tagsa ka kilid sang tolda, pagakabiton sa kilid sang tolda sa pagtabon sini. Maghimo ka sing inugtaklap sa tolda nga panit sang karnero nga lalaki nga nalugom sa pula, kag ang inugtaklap nga nahimo sa maayo nga panit sang kanding nga itabon sa ibabaw sidi. Maghimo kasing dingding nga may mga tapi nga akasya para sa tolda. Ang tagsa ka tapi may kalabaon nga 15 ka tapak kag 27 ka pulgada kasangkad, kag may 2 ka dila-dila ang tapi, agud nga ang 2 ka tapi maangot sa isa kag isa. Himuan mo sing dila-dila ang tanan nga mga tapi sang tolda. Kung maghimo ka sining mga tapi, maghimo ka sing 20 sa nabagatnan nga kilid, kag maghimo ka sing 40 ka mga sadsaran sa pihak nga tungtungan sini. 2 ka sadsaran sa idalom sang tagsa ka tapi nga maangtan sang 2 ka dila-dila. Sa naminhan nga kilid sang tolda, maghimo kasing 20 ka mga tapi kag 40 ka sadsaran nga pilak, 2 ka sadsaran tagsa ka tapi. Sa likod sang tolda sa nakatundan, maghimo kasing 6 ka tapi kag 2 ka tapi sa mga pamusod sa likod sang tolda. Ining mga tapi sa mga pamusod
Panga ang uton halin sa idalom tubtub sa ibabaw sa nahauna nga singsing. Ang duha ka tapi sa duha ka pamusod pagahimuon sa sini nga paagi. Gani may 8 ka tapi upod sa ila, 16 kasadsaran nga pilak, duha sa tagsa ka tapi. Maghimo kasing mga baral nga kahoy nga akasya, 5 para sa dingding nga tapi sa isa ka kilid sang tolda, kag 5 para sa dingding nga tapi sa pihak nga kilid, kag 5 para sa dingding nga tapi sa nakatunda na yun sa likod. Ang baral sa tunga-tunga sa mga dingding nga tapi magahalin sa isa ka pamusod tubtub sa isa. Haklapan mo ang mga tapi sing bulawan, kag takdan mo sing singsing nga bulawan nga naguluan sang mga baral, kag ini nga mga baral haklapan man sing bulawan. Gani patindugon mo ang tolda suno sa plano nga ginpakita sa imo sa bukid. Maghimo kasing kurtina nga asol, granate kag mapula nga dilana, nga mapino kag nagakunot-kunot nga lino. Pabordahan mo ini sing maayo sa laragway sa mga kerubin. Pakabiton mo ini sa 4 kahaligi nga akasya nga nahaklapan sing bulawan, nga may mga kawit, kag iangot mo sa 4 kasadsaran nga pilak. Pakabiton mo ang kurtina sa mga kawit sa atop nga sang tolda, kag ibutang mo ang kaban nga ginasudlan sang malapad-lapad nga bato sang kasugtanan sa sulod sang kurtina. Ang kurtina magaulot sang balaan nga duog sa labing balaan nga duog. Ibutang mo ang takop sa ibabaw sang kaban sa labing balaan nga duog. Ibutang mo ang lamisa sa gwa sang kurtina, kag ibutang mo ang kandilirohan sa bagatnan nga bahin sang tolda nga nagatubang sa lamisa sa naaminhan nga bahin. Ang puwertahan sang tolda himuan mo sing kurtina nga asol, granate, pula nga dilana, kag mapino nga nagakunot-kunot nga lino nga nabordahan. Himuan mo ini nga kurtina sing 5 kahaligi nga kahoy nga akasya nga nahaklapan sing bulawan, kag nabutangan sa mga kawit nga bulawan, kag maghimo kasing 5 kasadsaran nga saway para sa sini nga mga haligi. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang ato naman masunod naman nga episode nga amo ang Exodo Kapitulo 27. Madamo gid nga salamat.